Mga kapuso, sa mga masunod nga oras, lauman ang pagwa sa Philippine Area of Responsibility ni Bagyo Hana. Sa piyak sini, mabatak sa gihapon ang tropical cyclone wind signal number 1 sa Batanes. Lauman ang mabaskog nga ulan nga may pagmadlos ang hangin sa mga masunod nga oras sa Batanes. Matapos nga maglandfall si Bagyo Hana sa southern Taiwan, nakitaan sang pag-asa ang mata sini sa Kaohsiung City, Taiwan. Dala sini ang hangin nga nagabaskog sang 120 kilometers per hour. Mga kapuso, hindi magkatingala kung nga ayara sa sulod sang PAR ang Taiwan. Hindi buot siningon-sining nga makabig nga teritoryo na sang Pilipinas. Ang Taiwan, ang area of responsibility ang ginatalana para lang sa pagmonitor sa kung anuman nga mga weather disturbance. Bisan nga sa pagwa na ang bagyo sa PAR, padayon sini nga ginabutong ginapabaskog ang hangin habagat nga magapaulan naman sa pungsod subong nga adlaw. Mangin mabalod delikado sa magagmay nga mga sakayang pangdagat nga magpalawod sa mga dagat nga sakop sang Ilocos Region, Cagayan Valley Region, Zambales, Bataan, Mindoro, Marinduque, Romblon, Antique, Aklan kag Northern Palawan, lakip na mga isla sang Calamian, Cuyo kag Kalayaan. Base sa rainfall forecast sa Metro Weather, lauman subong nga aga ang pag-ulan sa Batanes kag pila ka bahin sa Ilocos Region, Cordillera, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa Region, Bicol, Western Visayas kag Zamboanga Peninsula. Karon sa hapon, mag-aulan naman sa iban pagid nga bahin sa pungsod.